Si Jesus nagsiling, ako ang kamaturan kagang kabuhi. Ako ang kapawa. Ako ang matuod nga sanga. Ako, amo ako. Ang pagtuon sumong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka hiligay nun o kon Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Kabay pa, nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo masunson nga host. Kag sa sini nga tion mga kauturan ari ang akong duwa ka mga resource persons, mga madalom-dalom mga kauturan ang ilang mga insights, and I'm happy nga ilagin baton ini nga panghangkat kay ako nagapati mga kauturan nga damo gid sang aton makutlo aton maani sa sining aton discussion. Ang una na akong pakilala sa inyo, siya ang aton director sa aton research department diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Ma'am Lucel Agustino. Originally halin sa Kabangkalan mga kauturan, pero ari na siya diri. By the way, single pa ni si Ma'am. Kag Ma'am, happy birthday sa imo nga kadlawan sa sinigid nga simana, and God bless you. Yes, ma'am. Mayong adlaw sa imo pastor kag subong man sa aton nga mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sa sining nga leksyon, kabay ang Ginoo gid magapakamaayo sa aton kag magahatag sa aton sang balaan nga espiritu sa pagdugang sa aton sa pagtuon sa iya nga balaan nga polo. Yes, ma'am. Ay ikaduha na ko nga pakilala sa inyo, originally halin sa Biliran province mga kauturan. Pero ari na diri siya nag-graduate siya nga Bachelor of Theology, nagkadto sa iban nga mga lugar, nagbalik sa diri sa teacher upod sa iyang pamilya. Pastor Chris Beran Luaya. Yes, Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man sa tanan nga mga nagasubaybay sa sining programa online. Kabay pa nga sa sining adlaw, sining pagtuon naton, kuha kita sing madamo gid nga mga pagturunan. Yes, and that's correct. Madamo gid ang aton natunan mga kauturan. Kay kanami sa aton leksyon, Ma'am Lucel and Pastor Chris, I am really excited. Ang aton leksyon 2 para sa October 5 to October 12. Signs of Divinity. Okay. Apang sa hindi pa aton na naiduko ang aton mga ulo. Sa sining ation Ginoo yari kami nagapalapit sa imo. Amon ginatugyan ini nga pagtuon kabay pa nga imo kami bendisyonan, imo kami pakamayon, hindi lamang kami nga tatlo apang upod man sang amon mga tumalanaw kag nagaplamati sa sining nga leksyon. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Yes, Ma'am Lucille, aton sa tsara nga teksto. Makita ini sa John 11:25-26, naghahambal siya sa Ilonggo. Si Jesus nagsiling sa iya, ako ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon bisan mapatay siya, apang magakabuhi. Kag ang bisan sino nga nagakabuhi kag nagatuo sa akon, indi nagid mapatay. Nagatuo kabala sini? Amen. Okay. Pastor Chris and Ma'am Lucel, si Juan isa sa mga gospel writers. Matthew, Marcos, Lucas, kag si Juan. Sila tanan nga apat nagsulat sang kabuhi ni Jesus. From conception to resurrection. Pero ang kanami sa kay Juan, kaya rin na mga kauturan sa libro ni Juan karon, last quarter ang libro ni Marcos. Karon ang aton tun-an sang maidid ang libro ni Juan.
John's masterpiece, Pastor, about his writing on the life of Christ is not only the humanity of Jesus, but as well as the divinity of Jesus. Si Juan nagapati, kag kita nagapati mga kauturan, nga si Jesus 100% man sang iyang pagpakatao sa kay Maria. Okay? But at the same time, he is also 100% divine. So, sini karon nga quarter, si Juan is trying to emphasize ang atong leksyon is about the divinity of Christ. As human, pero may ara siya pagka-Diyos nga karakter. Okay? So karon nga semana ang atong tunan signs of Christ's divinity. Ang talimad-on ang ilanan kung sa Cebuano pa sang pagka-Diyos ni Jesus. Yes, ma'am. Ano pa ginaimo na magtugda sa aton introduction? So, dili naton makita pa sa ang mga senyales ang pagkaginoo niya. Kay kung aton tan-awan bala may ara kita. Si Jesus himself naghambal siya, may testimony siya, di ba sa 1:30, ako kag ang amay isa. So may ara man da sa testimony sa mga prophet nga the one to be ruler in Israel whose goings for are from of old, from everlasting. So, damo kita senyales, Pastor, nga si Kristo, may ara gid siya sa pagka-Diyos. Pagka-Diyos. Kung bagara dira ang divinity in human flesh, Yes. then God in Christ, and God in humanity through Jesus Christ. Amen. So amo gid sina, Pastor, siguro ang gid sang Kanami, ma'am, divinity. sang imong nga punto nga divinity in humanity. Nga bisan tuod tao siya, but He himself is divine. Pastor Chris. Ante siguro kita magkadto sa iyang mga ginahimo as signs of his divinity. Kinanglan aton man mahangpan nga ang ining nasulat man sa Pilipos 2 bersikulo 6 onward nga bisan sa dagway siya sang Dios wala niya pagbilanga ang pagpakigtupong sa Dios nga butang nga pag-agawon kundi ginula niya ang iya kaugalingon nga nangindagway sang ulipon nga natawo nga kaanggid sang mga tao. Ang English nga translation dira, Pastor, gusto ko nga ikon diri. Verse 6 I am reading from NIV. Verse 6, who being in very nature God did not consider equality with God something to be grasped. But sa 7, but made himself nothing. Gusto ko yung pasayas ang statement nga made himself nothing. Nabalang ko na, Pastor, ang word nga ginagamit sa Greek sina is kinosis. Ang word nga kinosis is he emptied something. Yeah. Parang it does not mean nga nadula ang iyang divinity. Wala. Pero gintagaan limit ba? Gintagaan ni limit. So that's why sang ari siya diri sa duta, he was totally dependent upon his father because may something nga ginlimit sa iya. Magani. So pero it does not mean nga he was not God. Amo na nga diri sa aton nga lesson subong iya nga ginpakita nga he is divine. Yeah. Kag amo na nga aton nga tun-an. Pero aton hangpon anay nga sang ari siya diri sa duta may ginlimit ang iya nga divine prerogative. He has to be dependent upon the Father and the Holy Spirit. Yeah. Okay. Pero may mga activities siya, may mga ginahimo siya nga to prove that he is divine. Yeah. Kay you see, Pastor, ari si Jesus diri with a purpose to save human being. Hindi iya ang divinity among mag-save, kundi ang humanity, ang pagka-human ni Jesus. Nga ang human kwaon niya, ang pagka-humanity, ang pagka-sinful sang humanity. So, kung sa basketball pa, may mga rules. Nga hindi ka maglapak sa linya, kaya kung maglapak ka, imbis nga 3 points, 2 points na lang. So, dawa mo na siya nga, sa imong inambal nga, hindi iya ginagamit. Ang iyang pagka-divinity, but totally dependent upon God. May mga divinity siya nga nahimo, divine works siyang nahimo, but it is all about His dependent upon God. So, yeah. Okay. May mga butang nga only a divine person can do. For example, resurrecting the dead. Yeah. Only a divine person can do that. Yeah. Wala sing tao na makahimo sina. So amo na ang aton nga
nga tun-an sini nga Yes. semana. Okay, that's it. So, we are excited mga kauturan. Ang una gin, Ma'am Lucel, is the feeding of the 5,000. Dira, isa man na makita naton is na-expose ang divinity. Pero kadamo sa mga tao hindi gyapon magpati. Imagine sa 5 ka tinapay kag 2 ka isda makapakaon ka 5,000 plus women and children ang mga scholars believe nga it is more or less 10,000 ang napakaon niya. So, how ka paano da Ma'am Lucel balik ko sa imo? So makita ta diri no kay syempre science magid ang aton nga topic. So kita yang nga tawo yaga pangita ta not just an abstract. Hindi lang ang word it's not enough. Kung sa prophet scripture lang pero ang mga tawo pastor ga pangita gid sang ano kumbaga tangible, or makita and one nga gipakita ni Kristo is the feeding of the 5,000. It's because as a human kung sa food pa lang bala naton pastor nga daw dara na i-meet nga kanang ano so agi pangita sang Ginoo si Kristo nga okay they are humans. So pangitaan ko man sila sang senyales nga ako Ginoo through the human needs. Kumbaga kung ano ang ilaman nga mas makapa-convince man sa ila bala nga pastor nga he is divine in humanity. In humanity. So in human form. pastor nga ano niya gid niya ang sa the feeding of the 5,000. Yes, and that's correct. Humanity, I mean divinity in human form. Kay ti Pastor Chris, before kaya tag sa imo, before ni siya nagtipik-tipik sining tinapay, nga gin-distribute siya sa mga disciples siya, and then ginpangatag sa mga disciple, nagpray ni siya. Sa aton pa, kanami isang punto mo kay na, nga si Jesus nag-perform sang divine works niya, but totally dependent upon God. So in other words, why siya kapakalalang ako ni, but iya gina-emphasize nga Father ang amay ato sa langit, then do something for people to believe. Yes, Pastor. Okay, so there is sa Sunday in feeding of the 5,000. May nakita ako diri nga gusto ko i-emphasize mga kauturan. Pastor kag Ma'am Lucel, ining multiplication of the loaves ba? Ang pagpadamo gali sang ang milagro nga ginhimo sa Ginoo is not by division. Di ba sa aton ako retake magi ko sa mathematics. Di ko lang isugid kung sino akong nga teacher diri sa kuan nag-retake ko sa mathematics. Pero inabalang ang ginhimo ni Jesus is multiplying, not dividing. Di ba? Multiplication of the loaves. Ini nga kuan ining activity ni Jesus to prove his divinity, hindi ni siya bag-o. Kay sa Old Testament times, may basis na siya. Iya gani. Nga pareho sa tong natabo sa Old Testament atong gathering of the manna. The manna. Di ba? Gathering of the manna, ang natabo may leftovers nga nabilin ginakulik Manila. Ginakulik nila. Okay. I cannot imagine sa isa ka tao lang, simple nga tao, makahimo sini kung hindi siya divine. Gani. Pila nga nito ka tinapay lang ang iya nga na ginpakaon? 5. 5 kag 2 ka isda. Pero at the end, 12. after nga nagkaon ang not less than 10,000 kay may mga babae pa to kag may mga kabataan nag-upod sa dito sa grupo sa 5,000. Nakakolekta pa sila sang 12 baskets. Wala sing tao nga makakuan sila, maka-perform sila. Okay. So I think one of the first signs nga napakita ni Jesus that he is divine is ining pagpakaon sang 5,000. Yeah. Nag-mentionar ka, Pastor, before na ako natagay, Ma'am Lucel. Nag-mentionar ka about Moses. Okay. Nga ang pag-ulan sang mana niya, kuang gito yan, ng paggusto-gusto gito lang. Pero, hindi nyo lang pag-usikan. That's the point. So, ining pagpakaon ni Jesus ang 5,000 men, 10,000 including women and children. Ang si Jesus na siling sino pa ang wala nakakaon. That was not the question of Jesus. Pero, sino sa inyo ang wala masatisfied? Sa aton pa, ang lain niyang kaon pwede lang kakaon kaysa kabilog kaon na. Pero ang satisfied niya, ang busog niya, pag gusto lain ginaya. Sa aton pa, they have enough and then may sobra pa. Na
Ti ang ako ni nakita, Ma'am Lucel, nga si Christ, sang Ginoo, is very concerned of leftovers. Nga hindi tagidya pag usikan ang mga iniya ang 12 basket full of leftovers. Hindi niya kay basket lang niya, bukag niya. Ala pa niya ang ano nang sa Ilonggo na yung dagko niya, basket niya, ginasudla na sa mga ginatindira ng mga dagko. Yes, Ma'am Lucel. So, ang diri pala pa sa John 6:4-5, the apostle goes out of his way to state that the timing, ang timing sang pagpakaon to sang 5,000, kapalapit man siya sa Passover. So, may mga implication man ni Yes. Pastor nga siya, he is the lamb, Yes. the lamb of God. Nga, Yeah. kung kisa bala, kung kisa amambalta nga, daka coincidence lang ang happening sa Bible. But if we dig deeper, may mga spiritual implications. Yes, Yes, parallel and siya ang tanan, background, Pastor. no? Oo. Kumbaga daw naka-orchestrate ang tanan Yes, niya. and Kung that's ang talanggid tanan, gabalik gyapon ang new kag ang old, gabalik ga-reflex lang gyapon. And that is kung ano sa Bible, Lamb of God sa Old Testament, pag-abot ni Jesus Christ, iya lang man to gisulit, but in a different scenario, pero in a scenario na nga sa humanity nga daw modern nga acceptable man sa nga generation kumbaga. Wow, well said, mga kaugol. And that's it. Ari sa aton Monday, pagka-satisfied na sa mga 5,000 men, and then 10,000 including women and children, surely he is a prophet. Nagihimbo na sila, Pastor. Hari na, pwede na niya amon ning sakto nga hari nga ito ni Koronahan. Oo. Among na siya, sila ni Jesus, boys, kaya ang mga disciples to, nag-connive to sa mga elders mo. That's why iyaga niging sugo nga, boys. Hindi na mayo, lakat ka mo. Sakay ka mo sa baruto, kay mapas lang ko sa inyo. Pero ang gin-emphasize ni Jesus, ang idea naman, I am the bread of life. Yes. Okay. So, gin clear niya ang symbolism sa iya. Yes. Kag ina nga symbolism dito na sa Old Testament nga mga butang, example atong bread, atong mana. Okay. Kag ina nga bread siguro, Pastor, hindi mangguro does not mean nga bread nga, because I do not know if I'm correct, just correct me later on. Ang bread nga ginasiling nila is pagkaon. That does not mean nga bread nga para sa aton nga donut amo na. Okay. Ang ilang nga bread is meat or bread pagkaon amo na glao. Okay. So I am the bread of life. Okay. Ano pala ang purpose ng bread? Di ba pag gutomon ka, ang madali-dali mo nga makaon is bread kung namugid man ang buot silingon or gapangita gid pagkaon kung gutomon ka. Pero si Jesus dire naghambal, ang implication sini, kamo nagapangita sang pagkaon. Pero ako, siling niya sa John 6:35, he who comes to me shall never hunger. Okay, gapangita ka mo sang pagkaon nga gutomon manghapon kamo later on. Pero ang iyang implication is ari nako wala gid kamo gapangita sa akon. Yes, and that's where kanami pastor nga punto. Ari nako wala gid kamo gapangita gakuan sa akon. Pero ang abot kon ang word nga pwede gamiton naton diri is ironic ni siya irony. Ining mga tawo nagasunod sa kay Kristo is because of material benefits. Yeah, and that's correct. Kag amo man na ang pwede implication sa aton subong, most probably we serve God kay siling ta ako mag-serve siguro ko sa Ginoo basi magmanggaranon ko or we are more on material benefits. Yeah. Okay. Which is very dangerous sa tao. Kaya mo gina pastor, that's correct, ironic na. Labi na sa kay Jesus. Okay. Kaya ang ila ginapaabot siya si Jesus as human king. Oo. Ginahimo ni Jesus emphasizing to them that I am not just human, I am as well the Son of Man, the Son of God. Ila Son of Man lang yapon ang concept nila. Tiyari na, pwede na ning hahatawton hari kay bisan mo pungko ta. Kakaon ta. Labi na gid nga mag-away sa mga Romanon. Ari na yan. Kaya ang mga soldado mag-away sa Romanon, kinahanglan may supply sila yung pagkaon sa battlefield mo. May tubig sila dito yung yatag niya. And that's the point. So, he is really fitted. He is really the best man to fight against the imperial Rome.
Yes, ma'am. Ay, maano ko si Pastor, no? I think like, ano kita sa kay Kristo, nga agasunod sila, I think human nature as we are. Normal lang gid jaya nga magsikta sang comfort, Yeah. mo kag help and feeding sa atong kinahanglan. Because human nature, kay nag-struggle na sila mo, kumbaga nag-suffer na sila. Like, yeah, misconception man na siya nga ang pagsunod sa kay Kristo, just for material possession. But as humans, siguro needed man siya bala, Pastor, to satisfy sa ilang nga craving, sa ilang nga physical kag ang spiritual. Am na gani gaka ano lang, gaka sobrahan lang kay daw nag-focus nang nila wala na, kumbaga hapaw lang to tani ang sa physical need nila mo, nagpakaon na sila. Pero ang purpose gid sito sa ilaya is to, di ba, ipakita gid si Kristo sa ilang kabuhi. Ang gakatabo lang galing kay amo to ang na misunderstood ang meaning sang pag-abot ni Yeah, Kristo. and that's Kay ang correct. tawo, Pastorya, sinang time Physical, struggle. yeah. Normal lang gid jaya nga ikwaon sila sa kabudlay sina nga time kag human nature nato niya mangita gid kitaya sang comfort kag kung paano i-supply ang needs naton sina nga time. So May hambal ko sa iya nga nahambal pag ulang pastor related sa iya nga ginambal. Sakto na siya. Ini nga tao naga-struggle ang Israel ang struggle. Under sila sa sang Roman Empire. And gusto sila nga magawa sina nga situation. Okay. Karon ini nga senaryo kasi ang ilang nga focus is material benefit. Wala sila nakahibalo nga ining ilang nga focus amo ang gamiton later on sang mga religious leaders para i-condemn si Jesus. Yes, and that's correct. Oh. Ining material benefit is not bad. Pero once nga ang imo nga purpose makubira na sang imo ang imo nga bias, imo nga preconceived idea. Kaya may era sila preconceived idea mo. Si Jesus sige si hambal nga ako ilansang mapatay, mabanhaw sa katatlo ka adlaw. Pero sila wala nagapati sina kay ang hunahuna nila, Jesus will be a literal king. Amo to nga pagkalansang ni Jesus, nadula sila tanan. Kaya hindi to ang amo ang ara sa ilang nga mind. Yeah. So, Discourage sila. na-discourage sila. So karon ini siya later on nagamit ini material benefit, material things nagamit sa mga religious leaders para i-accuse sa Jesus. And no that's correct. trap kumbaga. Na-trap siya. Oh, Yeah. na-trap. So, we'll go. Kaya rin naman ang track Okay, direct oo. sa Tuesday, The Healing of the Blind Man, Okay. part 1. Okay. Ang question dire, ang background di Ma'am Lucel, nga ang bata na tao blind. Okay. Ti dako na siya. Ti ang konsepya sa mga Hudiyo, yang either ang saldaan, ang tatay, o kon ang bata. Na, ti ginilagin pamangkot si Jesus nga itrapon ta na nila. Sino sini ang ato ni Bling? With that kind of concept nga either one of them or both of them are sinners. Okay. Ti sino ni ang ato ni Ikwan? Yes. Siling ni Jesus, no? Wala sang sala ang both father and son. But kanami isang kwan ni Jesus, ininay tabo for the glory of God. Ma'am Lucel. Oo, no. Ang healing of the blind, so ang mutagat pastor sa as you said, nga it's for a higher purpose. Yes. There are times, di ba, ginaparallel nila, nga kung dog-equate bala, kung may sakit ka, may sala ka. May sala ka. So, pero there are times nga may case-to-case basis, manggali pastor, no, nga, nang, kung ano ang ina nga sin and suffering nimo, can be turned into Blessing. for the glorification of Christ, for the glory of God. Kag sa diri nga story sa blind man, amo to ang purpose. Yeah. Nga sa iya tong sitwasyon, it's for to reveal pagaliya ipakita pagid ang pagkaginoo Pagka-Diyos, ni Kristo. Yeah, kaysa sini Pastor before na ko na yatag sa imo. Ang ginhimo ni Jesus diri ginduplahan niya ang duta, kag ginumol-umol, kag ginbutang sa mata sang bulag, kag nagsinsugo nga lakat sa suba kag wash yourself. Ti nagpati man ang bulag kag hugasan niya ang iyang mata. And then nakakita siya. And that's it. So, ari naman ang paralelism diri pastor nga kita ginhimo alin sa duta. O ang tao. And then ang bulag gingamitan sa ginosang duta. Okay. To recreate the man, the blind man. Nga ti when God created Adam and Eve, it was perfect. Complete. Ti ang blind man hindi na perfect. Kay bulag na siya. But Jesus used
clay to make him again perfect. Pastor Chris. Okay. May nabatian ko ni isang unang nakahambal nga si Jesus kuno magikiro. Kay di ba na mga magikiro gakuha sang isa ka butang pagkatapos ti si Jesus diri nagkuha sang duta kag gibutang sa mata. Kag ang bulag nakakita tungod sa to. Pero sang ginbasa ko ang iyang ang istorya, it was not it's because of the duta, kundi ang pagtuo to siya ang nag-ayo sa iya. Okay? So may instrumento nga gamito ng Ginoo pero hindi ang ina ang nag-ayo kundi ang ilang nga pagtuo amo ang nag-ayo. Okay. So karon nakita gid naton kung ano ang motibo sang mga religious leaders. Para lang gid maakusar si Jesus nga sabat breaker. Kaysa badun ni gin ayo ni ang bulag maakusar sa sabat breaker. So amo gid may nalingin ang pangita para may akusar may ma-issue sila sa kay Jesus. Okay. So karon may nanamian ko nga linya diri pastor sa sa Tuesday. Diri the blind man is becoming more and more clear about who Jesus is. But the religious leaders are becoming more and more confused or blind as to his real identity. Budlay inang you appear to be religious pero blind. Amo ning natabo sa mga religious leaders sa una, they appear to be religious pero blind. Pero ining bulag amat-amat klaro ang iyang panulog sa kay Jesus. Pero ining mga religious leaders amat-amat blurred ang ilang panulog sa kay Jesus. Okay, pastor may hatred na sila kay Jesus mo. Ang ila tong ginimo iya para lang gid nga matrap nila, makipangitaan nila sang mga punto nga ma-accuse nila si Jesus, not necessarily nga gusto nila i-emphasize who Jesus is. Kay sa atong nga Wednesday pastor ari diri ilagin bati-bati ilang agin grabe ang ilang pag-question sa bulag. O interrogate nila. Wala nang kani kay Jesus. Dito nga attention sa bulag. Kay gusto nila nga ang bulag mahimong witness against Jesus. Ma'am Lucel. Kaya kung ang gambaga ni Pastor, the blind comes to see more and more. Mas, not just physically, but spiritually. Kung baga, mas ka-appreciate niya si Kristo. Pero sa piyakya, sa mga religious leaders, mas nag-blind sila. Not because Jesus did something great, good deeds, but because sa sulod sa ila heart, do ginapangitaan nila justification to prove nga si Jesus hindi gidjaya hindi Diyos. Hindi Mesiyas. Kag may isa pa ko pastor nga i-share. Ini bilang ginhambal diri nga ang bulag for the glory of God. Yes. Ang akong understanding sina is ang bulag to nang ini-instrumento para ma-prove that Jesus is divine. Yeah, correct gid. Amo na ang iyang for the glory of God ba mapakita ang himaya. Everybody will be able to witness. To witness nga. Wala sing tao nga makaayo bulag. Luwas lang kun ara sa TV subong amo-amuho na makakita pero I do not know kung ano siya katuod. Yeah, and that's correct. Kaya ang take nila ilang agin interrogate ang bulag ilang gina question left and right okay. Nga dawara sila sa Congress sa ilang pag-question. Pero ang siling sa bulag, one thing I know, that I was blind and now I see. Amo lang na ako nambal sa inyo. Kami na himo ang kanta. Facts lang yun siya. Damian ko ni Pastor sa 1 Corinthians 1:27 nga guide manibala sa aton nga but God has chosen the foolish things of the world to put to shame the wise, and God has chosen the weak things of the world to put to shame the things which are mighty. So no matter how small we are, basta ara sa kay Kristo, magamit gid siya gyapon for His glory. Yes. Okay, why naging kita time? Ari na sa last. Sa Thursday, resurrection of Lazarus. Okay, si Jesus nagsiling man. Kaya ang background sini nga, nakabaton si Jesus ang message nga, friend nga si Lazarus, sickly, o kung about to die. Si Jesus nagstay pa. Kaginambalan niya ang iyang masakit hindi sa kamatayon but for the glory of God. Glory of God naman. Sige, Pastor Chris. Okay. Isa man sa mga proofs na ining resurrection ni Jesus is
a sign of Christ's divinity. Mm. Kay wala sing tawo nga makabuhi sang patay. Yeah. Or else ang mga tao daw sa sementeryo nagkalabuhi na tani. Kay ang tao makabuhi patay. Okay. Pero ang nanamian ko diri pastor nga message, kadamo na naton ginadala sa mga mensahe sa mga patay. Okay. Ang nami diri di ta makapuyan pamati. Ang ginambal niya, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. And everyone who lives and believes in me shall never die. Assurance ni siya. Okay? Jesus, as a divine person, as divine, nag-promise nga, bisan makaagi ang tao para sa kay Lazarus nga experience, makaangkon gihapon sang kabuhi kung magpati sa iya. Amen. Yes, Ma'am Lucille. So, ang resurrection gid ni Lazarus no gapakita gid sa sign sa pagkaginoo ni Kristo that he is alive gid. Siya tighatag sang kabuhi kag Ginoo gid siya. Kag amo na mas amo po siya another proof kay it's so hard nga makapabuhi ka man tuod bisang life kung kisa kung sa science it's not perfect life, it's not perfect person pero diri gapakita gid sa pag kay Lazarus is he is indeed a God because he is a life giver. Kag also man pastor nagapakita nga even the delays sang Ginoo is always on time and to reveal his glory. Amen. Yeah. All times are perfect time of God. Kaya di na delay siya. Okay. Ang punto di pastor nga ako nakita man, kay ko nagkaabot na yun si Jesus. Kag ging pangamuyon niya to sa sulod nga kwarto ni Lazarus nga dito siya nagamasakit. Ang maka-witness si Maria lang kag si Martha kag few other disciples. Pero ginungod siya gid nga buhion niya halin apat na kadlaw nga nalubong so that everybody will be able to witness that indeed I am Life the giver. life and I am the resurrection. Wala nakita tayo. Ma'am Lucille, last word and then Pastor. So nakita naton ang senyales kag sa mga proof nga ginhatag sa Biblia sa aton sa pagkaginoo ni Kristo. So magapadayon kita nga may buhing paglaom nga si Kristo ang aton nga tuuhan kay may kabuhi gid kita nga dayon. Amen. Yes, Pastor Chris. Kung nagmambalir Pastor Leslie, kung nagabasa lang kita sa Biblia, wala na kita rason nga di ta magpati nga si Kristo Dios. Kung magbasa lang ta Bible. Kay ini nga mga ginahimo ni Jesus diri nga gidiskusan naton, sinyalis nga siya Dios. Yeah. Okay. Mga kauturan, that's correct. Ang Biblia is full of evidences nga si Kristo Diyos. Even though nga nagpakatao siya, kiti amo gina ang iyang intention nga ma-incarnate siya para luwason kita, kwaon kita where we have fallen. But nevertheless, mga kauturan, si Juan nag-emphasize kag kita nakabalo nga si Kristo nga diri sa duta was also God when He was here. Sa hindi pa si Pastor Chris magpangamuyo mga kauturan, ato na pasalamatan ang atong mga sponsors, si Ma'am Goldie and Junjun Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardenico, Myla and Juhan Susana, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Ido and Fimidon Vandes, Alex Pehedero and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jamie Trino and Anili Trino Perdido, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Ma'am Antipas Piedad, Ma'am Marlubel Hirota Lurin, si Ma'am Ladel Labalan Gascon, Mark and Meryl Mendoza, Manang Leti and Manong Carding Mendoza, and Manang Helen Barbasa. Ang Diyos magapakamayo sa aton mga sponsors. Yes, Pastor. Magapangamoy kita. Amay nga langit nun. Salamat sa tion ng imong ginhatag sa tagsas-tagsas sa amon. Nakahimo kami sa pagtuon sa imo leksyon. Kabay pa itong mga leksyon matanom sa amon tagsas sa mga panghunahuna kag tagipusoon. Toy-toy ang tagsa sa amon Ginoo. Kag amon mahangpan nga ikaw hindi lamang tawo kundi Dios nga nagpakatao para kami luwason.
amon ginasalig ang tanan dira sa imo, amon nga kaluwasan tungod lamang sa pangalan ni Kristo Jesus nga among manuluwas. Amen.